bumagsak ang katawan ko at laging nagkakasakit. Pero sa healthy diet, exercise at Santon Plus Gold Coffee Mix na may natural energy booster, I feel healthy every day. Santon Plus Gold Coffee Mix, mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix, ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Divine Cruz. Problema ako gid sang una, amo ang hindi ko basta-basta makatulog sa gabi. Amo gid na permi basta mga pi ko sang ordinary nga kape. Gimpatilaw ako sang upod ko sa trabaho sang Premium D3 Coffee Mix. Kanami kit kay wala ko gina-insomnia. Kag manami man ang ako nga bugtaw bangod sa Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Santon Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag Santon Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala Better Skin Soap nga hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing 𝐻𝐿 Herbal Soap. 𝐻𝐿 Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐷𝐗𝐿𝐿 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag 𝐻𝐿 Herbal Soap with 𝐷𝐗𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Santon Plus Herbal Oil. Ako po si Isel Komplikado, si Balom Antique. Masakit ang aking katawan palagi. Narinig ko na radyo ang Santon Plus Herbal Oil. Gumamit ako na wala ang sakit ng katawan ko. Santon Plus Herbal Oil. Maaasahan Sa sakit ng katawan. Santon Plus Herbal Oil. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Ako si Juliet. Lagi ako nagkaka-rashes dahil sa aking allergy. Nang sinubukan ko ang Santon Vitamin C, hindi na ako sinusumpong ng aking mga allergy. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Nagapangita ka ba sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kang XFM, libo-libong pa-premyo. Tipuna na ang ginpamakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM, libo-libong pa-premyo. Magpamati lang sa imo paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Maka-late na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ako gali si Arjo, isa ako kapanday. Apektado kaysa ang akon panarabaho bangod sa akon nga arthritis. Side sakit gid akon mga kasukasuan. Mayo lang, mayara na Sister Pain. Dasig lang madula, dason ang sakit. Tuloy ang hanap buhay. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyong pinapakinggan nyo. Mga katropa kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan na palagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time.
Ang oras sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 6:13 na mga katropa. Express Balita Weekend Edition. Mabatian ang compilation sa mga dalagko nga mga hitabo sang semana. Komprehensibo nga presentation sa mga top stories of the week. Mabatian sa Express Balita Weekend Edition. Diri sa nagapanguna nga News FM sa Iloilo. XFM Radio Patrol Iloilo. Ang katropa mo. Ang oras din sa XFM Radio Patrol Iloilo alas 6:14 na mga katropa. Welcome na sa Express Balita Weekend Edition. Oktubre 26, mga balita mga katropa nga natipon sang mga patrol reporters sang XFM Radio Patrol Iloilo. Sige po na inyo katropa ko si katropang FEBE Boards Tibor Morales top dan kita ni katropang John Revertes alas tubto alas 7. Subong aga. Sa mga headlines ang balita mga katropa, let's start the ball rolling. 102 ka mga personnel gikan sa 3 ka mga organisasyon na nagtambong sa orientation sa collapsed structure and search and rescue. Nang kanalain nga mga hinoptan na ginbida sa Pet Ko Mahal Ko initiative sang Iloilo City Government. Helen Natalie Bolivar sang WBSU ILS kag Pia Teresa Sancho sang Assumption Iloilo nagpungko bilang City Mayor kag Vice Mayor kadungan sang Boys and Girls Week Celebration 2025. Iloilo City ranked number 2 sa top 10 highly urbanized cities sa year-on-year growth sa local source revenues. Proposed regulation ordinance sang traffic scheme sa Iloilo Super kag Central Market na-endorse na on-road parking sa gwa sang Iloilo Supermarket kag Central Market hindi pagpanugutan pagduso ni Councilor Nini Diliana sang kaangay nga Freedom Information Ordinance ginbaisan sa City Council. Committee on Public Information Chair Councilor Sidfrey Cabalona nagaplano nga ibalik ang duwa ka mga Freedom of Information ordinances kaging propose nanday City Councilor Nini Diliana kag City Councilor Sien Marie Mabilog. Yari detalye sa mga balita nagikan sa Iloilo City Hall upon kakatropang Johnson Crisostomo. Gikan sa Iloilo City Hall, Oktubre 19, nagtambong ang 102 ka mga personnel gikan sa 3 ka mga organisasyon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office Orientation on Collapse Structure and Search and Rescue. Ang 3 ka mga organisasyon among Facility Conservation Office, Federation Iloilo Fire Brigade Incorporated, kag sang Iloilo Citizens Action Group Incorporated. Ini ang ginpangunahan sang CDRRMO, Iloilo City Emergency Responders kag iban pa. Ini ang nagatinutuyo sa pagpadalom sang ihibalo sang core principles, operational protocols kag importansya sa coordinated multi-agency response. Paagi sa pag-equip sa mga responders kag komunidad sa mga vital skills, ining makabuild sang resilience kag pagsigurado nga ang kada minuto ang importante. Kinahanglan ang preparasyon para sa madasig kag epektibo nga pag-akto. Samtang ginbida sang pila ka mga pet owners ang ilang nga nagkalain-lain nga mga hinuptan sa ginpatagay nga Pet Ko Mahal Ko initiative sang Iloilo City Government. Tinutuyo sa mga inisyatiba nga mas pasangkaron pang ihibalo sa mga pet owners sa matarong sa mga kasapatan, pagpalapnag sang konsepto sang catch, neuter, vaccinate, return, kag mga kinahanglan mahibaluan angot sa rabies. Ginpanguna naman sang Office of the City Veterinarian ang mga event, upod sa ni Councilor Johnny Young, Chairman sang Animal Welfare Committee, ani Councilor Eli Istante, mga animal welfare groups, kag iban pa nga mga pet lovers. Naghatag naman sang libre nga pet consultation, libre nga vaccination, kag libre nga mga dog kag cat food para sa mga fur babies. Ang mga inisyatiba sang City Government ang kabahin sang selebrasyon sang Animal Welfare Month subong nga Oktubre. Samtang Oktubre 20, nagpungko bilang City Girl Mayor si Helen Natalie Bolivar sang West Visayas State University Integrated Laboratory School, kag City Girl Vice Mayor naman si Pia Teresa Sancho sang Assumption Iloilo. Kadungan ini sa selebrasyon sang Boys and Girls Week 2025 sa syudad. Upod ang Rotary Club of Iloilo, tinutuyo sang ining aktibidad nga hatagan sang kaygayunan ng mga estudyante kag young leaders nga masaksihan ang ginahimo sa mga opisyales sang Iloilo City Government kag ilabi
na ang magpanguna sa paghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo. Samtang Oktubre 21, nagapangadua ang Iloilo City sa top 10 ka mga highly urbanized city sa pungsod sa year-on-year growth sang local source revenues para sa fiscal year 2023 to 2024. Inibasa sa Bureau of Local Government Finance Memorandum Circular number 017-2025 nga nagakilala sa mga top performing local government units sa pungsod. Nakarecord ang syudad sang 35.07% nga growth rate base sa data sang Department of Finance BLGF. Sunod sa Iloilo City Government nga ang mga pagkilala ang nagapakita sang padayon nga pag-uswag kag maayo nga pagdumala sang pondo sang syudad. Samtang Oktubre 22, naka-endorse na sang proposed regulation ordinance ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office ang Marso subong nga tuig. May kangtanan sa traffic scheme nga ipatuman sa gwa sang Iloilo Super kag Central Market. Ini ang ginpakigbahin ni retired Colonel Ulderico Garbanzos, ang POSMO head. Base sa ila proposal nga ang perimeter sang dalan nga Fuentes, De Leon, Mabini kag Rizal ang ila himuon nga two-way. Inibangod nga ila nakita nga malapad ang dalan kag para sa ikatawhay sa mga motorista. Pakigbahin ni Garbanzos nga ila pahanugutan ang pagparking sa rooftop sang among establishmento sa diin sa supermarket. Ini ang mahimo nga maka-accommodate sang malabo 300 ka mga salakyan, samtang sa Central Market naman ang posible makaumudar sang masobra 200. May designated man nga parkingan sa mga two-wheeled vehicles. Samtang hindi pagpahanugutan ang pag-on-road parking sa gwa kag sa palibot sang Iloilo Supermarket kag Central Market. Hinagin pahayag ni retired Colonel Ulderico Garbanzos, ang POSMO head. Suno kay Garbanzos nga base sa ila proposed regulation nga ang among lugar ang traffic discipline zone, rason nga hindi pagpahanugutan ng on-road parking. Magluwas lamang sa mga establishment nga may mga parking slot. May designated man nga loading kag unloading zone para sa mga public utility vehicles sa among lugar. Ginpakigbahin ni Garbanzos nga silang nagrekomendar man sa ila regulation ordinance proposal nga ang mga tricycle kag e-trike ang mga may drop-off areas kag waiting areas sa diin sila ang hindi na mahimo nga makasulod sa super kag Central Market. Nagpanugyan si Garbanzos sa mga nagapangumpra kag nagapamakal sa among mga tindahan nga hindi mag-ekspektar nga sa ila pagwa sa Balaklan yara ng mga salakyan bangod may designated nga areas para diri agod nga hindi makasablag sa traffic flow. Samtang wala na appreciate ang proposed regulation ordinance ang Public Order and Safety Management Office para sa traffic scheme sa gwa sang Iloilo Central kag Supermarket. Sa ginpatigay nga duwa ka committee hearing suno kay retired Colonel Ulderico Garbanzos. Ang matabukon ini ang hindi maprobahan, sila ang magabalik sa previous nga ordinance. Ini among Regulation Ordinance 2009-153 ang ila implementar sa diin isa lang ka way ang bilog nga perimeter street. Apang silang may nakita nga kinahanglan eksperimentuhan bangod may parte nga nagakonflict sa pagsaka sa ramp, pasaka sa rooftop sang building sa parte sang Rizal Street kag lapit sa corner Fuentes. Nagadepende sa masunod nga hearing kung ang ila ginswestyon ang batunon. Samtang sila magapatuman man sang car pass system in kaso nga buta na ang rooftop parking kag kun may mga volume nga balaklon o kun para sa mga nagapangumpra may designated areas man nga ibutang para diri suno kay Garbanzos. Samtang mainit ang nangin deliberasyon sang Iloilo City Council matapos nga ginpresentar ni Councilor Nene de la Llana ang iya ginadusong nga ordinansa nga may tigulo nga operationalizing the freedom of information in the city government of Iloilo, creating the Central Appeals and Review Committee and providing guidelines thereof. Nagsugod ang tensyon matapos nga naghatag sang point of order si Vice Mayor Labla Baronda kay Councilor de la Llana bangod sa ginpahayag pagkapareho sang ordinansa ginadusong de la Llana kay Councilor Shin Marie Mabilog. Suno kay Baronda nga hindi na kinahanglan magpasar pa sang kaanging ordinansa, ilabi na kung wala pa sang final ruling sa committee level ang nauna nga ordinansa. Ginpabutyag naman ni de la Llana nga mas komprensibo ang iya ginadusong ordinansa kung sa diin mayara na ini nga gindihon nga manual. Naghatag naman sang manifestation si Councilor Romel Deron kag ginpabutyag nga mas makapamaayo nga i-refer na lang sa committee level agud madesisyonan kung ano ang himuon sa duwa ka mga ordinansa. Samtang ginpabutyag naman ni Councilor Rex Marcos Sarabia nga wala na balhag sa Internal Rules of Procedure o kung IRP sang City Council ang point of order ni Baronda. Sa ulihi, gin-refer sa komitiba ni Councilor Cedric Cabaluna nga Committee on Communication and Public Information kag Committee ni Councilor de la Llana nga Information Technology and Computerization ang among mga ordinansa. Naibaluan nga ang ginadusong ordinansa ni Councilor Mabilog ang may tigulong nga ordinance operationalizing the people's right to access information and establishing a mechanism for the disclosure of public records in Iloilo City and providing funds and penalties for the violation thereof. Samtang nagaplano si Committee on Public Information Chair Councilor
said Free Cabaluna nga ibalik sa mga proponent ang duha ka mga Freedom of Information Ordinances nga gin-refer sa iya nga komitiba. Sunod kay Cabaluna nga ibalik niya kanday Councilor Shin Marie Mabilog kag Councilor Nene de la Llana ang ila tagsa-tagsa ka mga ordinansa agud nga ma-reconcile kag mangin isa na lang ka ordinansa ang talakayon sa committee level. Pananglitan nga hindi ma-reconcile sa mga proponent ang ilang nga duha ka mga proposed ordinances. Ginbutyag naman ni Cabaluna nga wala na siya nag-intra pa sa deliberasyon ng Councilor de la Llana, Councilor Mabilog, Vice Mayor Labla Baronda kag Councilor Rex Marcos Sarabia agud hindi ma-preempt ang desisyon sang komitiba. Pagatutukan ni Cabaluna ang pag-reconcile sang duha ka mga proposed ordinances, apang yagin ako nga may posibilidad man nga isa o kun duha ka mga ordinansa ang mahimo dulaon kag mahimo na lang sang bag-o. Magadepende sa kay Cabaluna sa presentasyon sang tagsa ka proponent kung ano nga ordinansa ang mas nagaresponde sa panawagan sang transparency sa syudad. Samtang pabor naman si Cabaluna nga mag-co-author na lang si De La Llana kag Mabilog sa among FOI ordinance. Samtang nagapati si Vice Mayor Lady Julie Grace Labla Baronda nga may paglapas sa ilang internal rules of procedure ang ginhimo ni Councilor Nene De La Llana nga pagduso sang iyang version sang Freedom of Information Ordinance. Suno kay Baronda nga ang specific provisions sang iya point of order among nakabalhag sa Rule 7 Section 1 sang ilang IRP nga nagahambal any measure or proposal already referred to a corresponding committee shall not be subject to debate or amendment prior to final action. Ginklaro ni Baronda nga tinutuyo sang pag-raise niya sang point of order amo ang mangin maayo man ang ilang sesyon kag ma-deliberate sang maayo ang mga agenda. Dugang pa sang Vice Alcalde nga bisan may ginapresent siya nga legal implications ginabali ini sang piyak nga bahin. Sunod naman kay Baronda nga mas pilion niya nga ma-overruled ang iyang point of order kag imbes nga maghipos na lang ginpunto sang Vice Alcalde nga kinahanglan magpakita sang courtesy si De La Llana kay Councilor Shin Marie Mabilog nga una nakapresentar kag nakapasar sa first reading sang ginpahayag kaangay nga FOI ordinance. Sa subong gin-refer na sa Committee on Communication and Public Information kag Committee on Information Technology and Computerization ang among mga ordinansa para sa nagakaigong pagtuon kag rekomendasyon. Samtang desisyon sang private organizer ang pagbutang sang pangalan ni Mayor Raisa Treñas sa mga palabuton nga sports events nga kabahin sang 2026 Dinagyang Festival. Ginkonpermar ni Iloilo City Youth and Sports Development Office Head Rudiver Junco Sr. nga wala nakahibalo kag wala sang may kahilabtanan ng alkalde sa among nga desisyon. Dugang paning Junco nga base sa rason sa mga organizers nga mas mapatihan kag mas madamo nga magapasakop kung ibutang ang pangalan sang alkalde sa sports event. Ginbabutyag naman ni Junco nga wala sang may ginahatag nga pondo ang city government sa among mga private initiated sports events apang nagabulig lang sa logistics. Nagpangayo naman sang pasaylo si Junco bangod sa posible malaing nga nahatag nga imahe sa alkalde kag nagpasalig nga ma-coordinate luwas sa organizers. Naibaluan nga sa 20 ka mga sports events, 14 sini ang ginpangalan kay Treñas. Samtang Oktubre 23, 5 ka mga proyekto nga ginimplementar sang Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office sa syudad nga nagabalor sang 613 million pesos ang paday nga ginallocate sang insurance provider sang contractor nga ginapag-iyahan sa mga diskaya. Nagpakig-angot ang representante sang Bethel General Insurance and Surety Corporation sa mga punong barangay sang Lapus District. Agud buligan sila nga malocate ang mga proyekto kung sa diin kalabanan sini ang nasaad nga napahamtang sa distrito sang Lapus. Suno kay Lapus District ABC President kag punong barangay Captain Arnel Astorias nga napaslawan ang insurance firm nga malocate ang mga proyekto bangod wala sang specific location nga nabutang sa mga dokumento. Ang mga projects ang ginimplementar sang DPWH ICDEO kag ang pondo ang nagikan sa General Appropriation Act o KONGAA. Ini ang ginalakipan sang una, construction of flood mitigation structure in Lapus, Iloilo City, Section 1 nga may contract amount nga 141,855,006 pesos and 72 centavos. Ang contractor sini amo ang St. Timothy Construction Corporation. Ikaduwa, construction of flood mitigation structure in Lapus, Iloilo City, Section 2 nga may contract amount nga 141,799,011 pesos and 88 centavos kag ang contractor amo ang St. Timothy Construction Corporation. Ikatatlo, ang construction of flood mitigation structure Section 1 Iloilo City nga may contract amount nga 90,929,717 pesos and 83 centavos kag ang contractor among St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. Ikaapat naman ang construction of flood mitigation structure Waterways Rehabilitation and Coastal Protection Section 1 Iloilo City nga may contract amount nga 119,418,737 pesos and 94 centavos kag ang contractor amo ang St. Timothy Construction Corporation. Kag ang ikalima ang construction of flood mitigation structure Waterways Rehabilitation and Coastal Protection Section 2 Iloilo City nga may contract amount nga 119,418,701 pesos and 53 centavos kag ang kontraktor amo ang St. Matthew General Construction and Development Corporation. Naibaluan nga tatlo ka mga construction firms nga
pang mensyon ang ginapanag-iyahan sang pamilya Diskaya kung sino ang fund provider sang sini nga mga proyekto ang padayon pa nga ginatukib sang XFM 100.7 Iloilo. Samtang Oktubre 24 nag-issue sang Executive Order 114 si Iloilo City Mayor Raisa Treñas nga nagaset sang guidelines sa pagdumili sa paggamit sang iya nga pangalan sa mga sports events nga gina-host sang syudad. Nakasaad sa EO number 114 series of 2025 kinahanglan nga magpangayo sang clearance sa Office of the Mayor antes pahanugutan nga gamiton ang iya nga pangalan. I-refrain man sang Iloilo City Government ang paggamit sang pangalan sang incumbent mayor sa anuman nga sporting events nga gin-organize sang city government. Matandaan nga madamo ang naghatag sa negatibo nga komento sang ginpost sa social media ang nakaschedule nga sports event may kaangtanan sa Dinagyang Festival kung sa diin kalabanan ang may pangalan sang alkalde. Samtang sa iban pa nga mga balita lokal, Oktubre 21 nagpatawag sang coordination meeting ang Iloilo City District Engineering Office upod ang mga barangay kapitan sang Lapos agud nga ipresentar ang 102 million pesos kag 48 million pesos nga mga drainage projects sa amo nga distrito. Nagtambong sa amo nga meeting ang duha ka mga engineers sang ICDEO, mga representante sang Metro Pacific Iloilo Water kag contractor sang amo nga project nga FEBE Construction. Sa interview sang XFM News Team kay Lapos ABC President Kapitan Arnel Astorias, iya ginpahayag nga ang 102 million pesos nga drainage project ang magasugod halin sa porsyon sang La Paz Plaza pakadto sa Barangay Don Esteban sa Lapuz. Samtang ang 48 million pesos nga project suno kay Astorias ang magasugod sa Don Esteban pakadto sa Halandoni Estate. Ginpabutyag naman ni Cap Astorias nga hindi niya matumon sa karon kung lunsay mga bag-o ang mga proyekto o kung ginakabig nga mga ghost projects nga plano lang i-implementar sang ICDEO. Samtang nadesisyonan sa mga punong barangay sang Lapos District nga temporaryo nga suspendihon ang mga drainage projects sang Iloilo City District Engineering Office. Sa interview sang XFM News Team kay Lapos District ABC President Cap Arnel Astorias, iya ginwandoan ang mga nagtambo nga engineers sa ila coordination meeting nga i-review ang mga requirements nga nakabalhag sa Executive Order 084. Naibaloan niya ang ginpermahan nga EO 84 ang nagatukod sa Iloilo City Infrastructure Coordination Committee kung sa diin antes ang implementasyon sa mga proyekto sa syudad. Kinahanglan makumply ang mga requirements ni isang implementing agency. Ginbabutyag ni Astorias nga nakaagi na nga may proyekto man sa ilang nga distrito kung sa diin nakasugod na ang construction apang sa uli na hibaluan nga kulang ang mga permits. Sino kay Astorias nga kinahanglan nga tumanon sang ICDEO ang tanan nga mga requirements antes pa man pahanugutan ang ila nga implementasyon. Samtang plano kung tani nga papermahon sang isa sa mga engineers sang Iloilo City District Engineering Office si Alalasan Punong Barangay Jofe Lajet sa prepared nga request letter nga nagasuspend sa ongoing drainage repair sa Lapuz. Sa interview sang XFM News Team kay Lapos ABC President Cap Arnel Astorias nga posible tinutuyo sini nga ipagwa nga si Cap Lajet ang nag-request sa suspension. Base sa nakabalhag sa request letter, ginahinyo sini nga temporaryo nga suspendihon ang construction activity sa project area sang ICDEO sa Lapuz agud maghatag ligwa sa dugang i-implementar nga drainage project. Dugang pa sini nga kinahanglan nga suspendihon ang project agud nga malikawan ang tungan nga implementasyon sang proyekto nga posible makatugas ang road closure kag heavy traffic. Samtang wala ini ginpermahan ni Cap Lajet kag sa baylo ginmanduan sila ni Cap Astorias nga i-review ang Executive Order 084 kag tumanon ang tanan nga mga requirements ni. Naibaloan nga nagaplanong ICDEO nga i-implementar ang duha ka mga drainage projects sa Lapus nga may ginabanta sa 150 million pesos nga project cost. Samtang Oktubre 22, opisyal na nga ginbuksan ang Iloilo Dinagyang Festival 2026 sa SM South Point sa Iloilo City. Ini ang ginpangunahan ni City Mayor Raisa Treñas upod ang iban pa nga mga stakeholders. Ginpabugal ni Treñas ang Iloilo Dinagyang Festival bangod ini ang nagperform sa World Expo sa Osaka, Japan sang damlag lang. Dugang paniya nga liwat nga magaperform ang Iloilo Dinagyang Festival sa New Zealand sa Nobyembre suning nga tuig. Nagpakita sang ila performances ang nagkalain-lain nga mga tribo nga magapasakop sa nasambit nga festival sa ginhiwat nga opening. Nagpatigayon man sang Unity Dance ang tanan nga mga tribo antes nagtakop ang launching. Patigayonon ang highlights sang Iloilo Dinagyang Festival 2026 sa Enero 25. Samtang nagaplano ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o kon IFFI nga himuon ang Iloilo Sports Complex bilang isa sa mga judging areas para sa Ati Tribes Competition sa palabuton nga Iloilo Dinagyang Festival sa Enero 2026. Suno kay Eric De Venegracia, Artistic Director sang IDF, nga ilan na ginpresentar sa mga stakeholders ang among plano apang ginadesisyonan pa kung himuon nga starting o kung end point ang sports complex. Ginpabutyag man ni De Venegracia nga nagpasugot na si Governor Arthur Defensor Jr. sa among plano. Naibaloan nga 2012 sang ulihing nga gingamit ang sports complex bilang judging area sa Dinagyang. Samtang nagapati naman si De Venegracia
siya nga pinaagi sa amo nga mga improvements, mas madamo pa ang makatambong kag makatan-aw sang dinagyang Ati Tribes competition. Ang ini nga mga balita ang idadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo. Ako si katropang 𝐗𝐏𝐑𝐄𝐒 XFM News. Madamong salamat kay katropang Johnson Cristomo. Lugang nga balita mga katropa sa Capitol. SB member Dr. Jeffrey Silvio kag Attorney 𝐿𝐴 nagsumpa kay Governor Arthur Defensor Jr. nga bag-o nga mayor kag vice mayor sang Zaraga. Marathon budget hearing sa 2026 annual budget sang probinsya. Ginpatigayon ni board member Dominic Poloso, chairman sang Committee on Appropriation. Anin sa Iloilo Police Provincial Office, Iloilo Police Provincial Office na pagwa sang tigkalalag tips kung paano makalikaw sa mga krimen. Yari ang balita. Oktubre 22, SB member Dr. Jeffrey Silvio kag Attorney 𝐿𝐴 nagsumpa na kay Governor Arthur Defensor Jr. nga bag-o nga mayor kag vice mayor sang Zaraga. Silvio nagpangayo sang pasensya sa mga pumuliyo sang Zaraga. Nagpungko na nga mayor kag vice mayor sang Zaraga si Dr. Jeffrey Silvio kag Attorney 𝐿𝐴 Oktubre 22. Ginpahayag ni Mayor Silvio nga hindi pa siya makahatag sang pangalan kung sino magapungkok officer in charge sa accounting kag budget office kay kinahanglan nga ibaluon pa niya ang kwalifikasyon sang iya papungkoon sa opisina. Ang treasurer ginatugyan naman ni Silvio sa Bureau of Local Government Finance ang pag-appoint. Naibaluan nga nalakip nga gipasakaan sang kaso kag suspended sang 6 ka bulan nga wala sang sweldo ang budget officer, accountant kag treasurers. Gumod nga daw madamo ang naapektuhan, no? Labi na ang mga pagpirma ng ticket ang sweldo. Anong mensahe mo? Mga yung kami pasensya. This is the first time nga natabo mo sa Panwasing Zaraga. So with regards sa procedures and so forth before ka makaitong, so dapat we must do what is needed, diligence pala. So para at least pala anong tagid. So bisan kami man budlayan man, pero kahapon the ombudsman have given us an advice which as of now di mo na ginpati namon kag nag-abot sa punto nga pangayo kami sang or undergo kami sang oath of office diri kay sa atin na pinalangga na Governor May authority ikaw sa pag-appoint sang treasurer, budget officer, and accountant. Isa-isa hunta. Okay. Let's be clear nga with regards sa treasurer, the Department of Finance, Okay, BGLF. Under Oktubre 23. Board member Dominic Poloso, chairman sa Committee on Appropriations sa mga batigayan sang marathon hearing sa annual budget sang probinsya sa Iloilo sa 2026 nga naglabot sa 5.5 billion pesos sa General Fund, 1.3 billion pesos naman sa Local Economic Enterprise. Nagbatigayon sang marathon budget hearing si board member Dominic Poloso, chairman sa Committee on Appropriations sa 2026 annual budget sa probinsya sang Iloilo nga nagkabalor sang 5,530,518,632 billion pesos sa General Fund kag 1,349,611,359 sa Local Economic Enterprise. Sa ginpadala nga sulat ni Oso sa mga board members, magapatawag siya sang marathon hearing sang Committee on Appropriations umpisa Oktubre 23 tubtob 29 alas 9 sang aga. Nabaton sa opisina ni board member Dominic Poloso ang kopya sang annual budget sa Oktubre 15. Ang summary sang budget sa 2026 ang masunod: personal services 1,212,300,473 pesos, maintenance and other operating expenses 2,113,396,119, capital outlay 194,745,000, special appropriation fund 2,010,077,040. Diri ang budget para sa 5% calamity fund
financial assistance sa COMELEC, aid to barangay, terminal leave benefits, advances sa mga empleyado sa local Economic Enterprise Office, Local Economic Enterprise. Ang summary, personal services, 517,181.37 pesos. Maintenance and other operating expenses, 832,430 and 322. Ang source ng pondo nilakipan sang National Tax Allotment 5 billion pesos, sa local taxes 282 million, operating and miscellaneous income 153 million pesos, sa capital revenue 1 million pesos. Balita nagikan sa Iloilo Police Provincial Office. Iloilo Police Provincial Office na pagwa sang panumdom kung paano makalikaw nga hindi mabiktima sang krimen sa pista minatay. Una ay plano ang pagbisita sa patio agud malikawan ang paginotoka. Kaduha, siguraduhon na nga sarado ang tanan nga pirtahan kag bintana sa inyo puloy-an. Katatlo, siguraduhon nga patay ang mga suga sang inyo panimalay. Ikaapat, likawan ang pagsindi sang kandila sa inyo panimalay antes sa magbisita sa patio agud malikawan ang makalalit nga sunog. Ikalima, likawan ang pagpasayang-sayang sang inyo malahalon nga pagkabutang agud malikawan ang mabiktima sang mga kabatan. Ikaanom, bantayan sang maayo ang inyo nga mga kabataan. Ang oras din sa XFM Radio Patron Iloilo Express Balita Weekend Edition. Alas 6:40 mga katropa sa Balita Nacional. Congressman Martin Romualdez naghingyo sa Independent Commission on Infrastructure sa pag-postpone sang hearing bangod sa medical procedure. PBBM ginrapuan si Anay Supreme Court Associate Justice Jose Mendoza sa Judicial and Bar Council. Ombudsman ginaimbestigaran ang 100 million pesos nga transfer sa duwa ka mga mamanidha halin sa kontraktor. Confidential funds sang Department of Education gingamit sa pag-imbestigar sa ginaligar lapnagon nga korupsyon sang ahensya suno kay Vice President Sara Duterte. COMELEC gin-flag down ang 21 ka mga kontraktor nga nag-donate sang 8 ka mga kandidato sa nagligad nga eleksyon. Senator Risa Hontiveros gin-deklarar ang iya malapit 19 million pesos nga salen. ICI nagatuyo sa pag-forfeit sang 5 ka bilyon nga asset nga may kahilabtanan sa mga anomalya nga flood control project. Investigasyon sa confidential fund ni VP Sara Duterte nagadepende sa ombudsman suno sa palasyon malabot sa 156 million pesos nga ginbuhen sa proposed budget sang Office of the Vice President para sa masunod nga tuig. Former Senator Antonio Trillanes nag-file sang kaso batok kay former President Rodrigo Duterte kag Senator Bongo. 22 ka mga classrooms ang nahimo sang DPWH alin sa target nga 1,700 nga pagahimon subong nga tuig. Gobyerno na pierde sang 600 billion pesos sa mga junk cases. Anom ka mga nagpadalagan senador sa nagligad nga eleksyon nakabaton sang durasyon sa mga kontraktor sunod sa COMELEC. Ari detalye sang balita pod katropang Era Espinosa. Oktubre 19, naghingyo si House Speaker Martin Romualdez Independent Commission for Infrastructure ng i-postpone ang hearing nga na-schedule sa Oktubre 22 mo siya magapaidalom sa medical procedure. Ginpahayag sang komisyon nga sila mag-issue sang advisory kung sano ang petsa sang masunod ng hearing. Matandaan nga sa nagligad nga si Mana sang ginanunsya ni ICI Executive Director Brian Keith Osaka nga ang anay House Speaker ang liwat nga magatambong sa masunod ng hearing. Sa nagligad man nga
kasimana sa nagbisita si Romualdez sa ICI matapos ginembetahan sang komisyon para sa closed-door meeting. Ginpakigbahin ni Osaka nga sa pagtambong ni Romualdez, wala siya sang may mga personalidad nga gindalahig sa ginaaligar corruption scheme apang iya ginhingadla ng pila ka mga mamalida nga posibleng involved sa pagcraft sang national budget. Samtang padayon man nga ginadinay ni Romualdez nga siya nakabatan sang kickbacks gikan sa mga flood control projects. Sa amuman nga daw, gin-reappoint ni President Ferdinand Marcos Jr. si retired Supreme Court Associate Justice Jose Mendoza sa Judicial and Bar Council o JBC. Ini ang ginkumpirmar ni Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro. Si Mendoza magaserve bilang miyembro nga nagarepresentar sa mga retired Supreme Court Justices sa JBC kang ang iya termino mag-expire sa Hulyo 9, 2029. Ang iya appointment ang kasunod sang pag-defer sang Commission on Appointments ang iya confirmation sa nagligad nga simana. Kung ibaluan nga siging patigayon ni hearing sang CA Committee on Trustees kag Judicial and Bar Council, si ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. ang nag-move sa pag-defer sang rekomendasyon sang ad interim appointment ni Mendoza sa plenary bungod sa kakulangan sang oras. Ini ang ginaprobahan mo ni panel chairperson Senator Dante Marcoleta matapos nga wala sang may nag-object. Samtang ginaimbestigaran ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya ang 100 million pesos nga bank transfer sang top contractor sa duha ka mga congressmen. Ginpahayag ni Rimulya nga isa sa 15 ka mga top contractor kag duha ka active nga congressman ang involved kag ini ang pag-transfer sang kwarta ang questionable. Ini ang naibaluan matapos ang ginhimo nga pag-trace sang Anti-Money Laundering Council o AMLC. Kung madumduman nga mismo si President Marcos na nag-identify sang 15 ka mga kontraktor nga may pinakamadamo nga kontrata sa flood control projects sang Department of Public Works and Highways sa Bugos nga pungsod. Pakigbahin ni Rimulya nga ang duha ka mga kontraktor ang wala nalakip sa gin-identify sang mag-asawa nga Curly kag Sara Diskaya. Masobra 100 naman ka mga bank statements ang ginpadala sang AMLC sa Ombudsman. Sa piyak nga bahin, ginbuyagyag ni Vice President Sara Duterte kung sariin kag paano gingastos ang confidential funds sang Department of Education. Ginpahayag ni Duterte nga ini ang gingamit sa pangimbestigar sa ginaalikar malapnagon nga korupsyon sa ahensya kung sariin siya ang anay secretary. Lagip na sa ginimbestigaran mo ang 2.9 billion pesos nga deal sang outdated kag overpriced nga laptops. Ang iya pahayag ang nagakontra sa ginaklaim sang DepEd sa nagligid nga tuig sa rin nagpabutyag ang ahensya nga wala sila nakahibalo kung paano gingastos ni Duterte ang 112.5 million pesos nga confidential funds ang ahensya sang 2023. Kung madumduman nga nagpamalibad sadto si Duterte sa pagpakigbahin kung saan gingastos ang secret funds kag iya ginatudlo ang Commission on Audit o COA sa pag-disclose kung saan ini nagkadto. Sunod kay Duterte nga madamo sang reports sang korupsyon sa sulod sang DepEd hindi lang sa central office kundi pati man sa mga regional offices. Rason nga kung mayara sa mga reports ini ang iya ginapa-imbestigaran kung madumduman nga sang Marso 2022 sang influg sang COA ang pagbakal sang ahensya sang 2.4 billion pesos nga balor sang outdated kag malahalon nga laptop sang si Secretary Leonor Briones pa ang secretary sang among nga ahensya. Ginbakal ang among nga mga laptops sa gamiton sa mga manunudlo sa pagpatigayon sang online class sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic. Apang suno kay Duterte nga base sa ila investigasyon ang pagbakal sang overpriced nga laptop ang wala natabo sa sulod sang DepEd kundi sa procurement service sa Department of Budget and Management. Gani hindi tanan nga procurement documents ang yara sa ahensya. Ginpahayag sang Vice Presidente nga ila lamang nahimo sadto amo ang pag-blacklist sa mga kumpanya. Apang ginpakigbahin man sang Vice Presidente nga wala sila nag-success sa pag-blacklist sa mga kumpanya kundi nag-rely sila sa rekomendasyon sang COA amo man sang Senate Blue Ribbon Committee nga nag-imbestigar sang amo nga butang. Ang investigasyon sang Senado ang nagtapos sa Enero 2023 kag base sa ilang report nga ang mga laptops ang overpriced sang 979 million pesos kag nagabalor kada isa nga tig 58,000 pesos. Sa katapusan nga balita ginflag sang Commission on Elections ang 21 ka mga kontraktor ginpahayag nagdonate sa 8 ka mga kandidato para sa ila pagpangampanya sa midterm elections. Ginpahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia nga ini ang base sa 42,000 ka mga statements sang contributions and expenditures. Pakigbahin ni Garcia ang ila investigasyon ang matapos na hindi malabot duha ka simana samtang sila ang nagahulat sang kumpirmasyon sa
Commission, Department of Public Works and Highways. Dugang ni Garcia nga kung sila makatapos ang ila investigasyon sa 2025, sila magasulat sa DPWH agud nga ma-confirm kung bala ang mga nakita nga pangalan sang kontraktor ang mga government contractors. Oktubre 20, gin-release ni Senate Deputy Majority Leader Riza Hontiveros ang kopya sang iya 2024 Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung SALN bilang parte sa transparency. Base sa iya 2024 SALN, siyang may gin-declare nga net worth nga nagabalor 18.986 million pesos. Ang iya assets takip na ang real kag personal properties ang yara sa 19.884 million pesos samtang ang iya liabilities nga mo ang car loan ang 897,840 pesos. Kung madumduman nga nagpabutyag ang senadora nga iya ginasuportahan ang pagkakas ng restrictions sa pag-access ng SALN sang public officials nga iya ginadescribe bilang unjust, unconstitutional kag anti-people. Si Hontiveros na nagapati nga ang pagbukas ng SALN ang maayong atikang sa pagpabasog sang transparency kag accountability sa tunga sa mga alegasyon sang korupsyon sa gobyerno. Kung ibaluan nga nag-issue sang memo si Ombudsman Rimulya sa pagbasura sang restrictions sa pag-access ng SALN sa mga public officials. Samtang plano nga magpangayo sang bulig sang ICI sa ibang ahensya sang gobyerno sa pag-forfeit sang malabot 5 billion pesos nga balor sang cash kag iban pa nga mga assets nga gina-cover sang freeze orders nga gin-issue sang Court of Appeals kasunod sang request sang Anti-Money Laundering Council. Sunod kay ICI Executive Director Brian Keith Hosaka nga mga lihok nga nagatinutuyo sa pagpadasig sang restitution sa nagapadayon nga investigasyon sa mga anomalya nga flood control projects. Ginpahayag ni Hosaka nga among ahensya magabuligay kung paano ma-recover ang assets nga yara sa posisyon sa mga tawo nga posible responsable sa mga anomalya nga flood control project o infrastructure project. Pagigbahin ni Hosaka nga ang forfeiture ang parte sang civil kag administrative remedies kag ini ang separado nga i-file sa kung anuman nga posible criminal charges batok sa mga korap nga opisyal kag individual. Base sa reports sang AMLC sa Oktubre 10, ini ang naka-obtain sang anong ka mga freeze orders sa mga assets nga na-link sa flood control scandal. Sa dugang nga balita, plano nga ibalik sa Department of Public Works and Highways ang cadet engineering program sa pag-hire sa mga bataon nga engineer nga makahimo makatrabaho sa ahensya suno kay DPWH Secretary Dizon. Ginpahayag ni Dizon nga si anay DPWH Secretary Rogelio Babe Singson kag Jose Ping de Jesus ang nag-brought up sa mga programa sa ginpatigayon nga meeting sa nagligad nga si Mana para kay Dizon nga maayo ini nga programa sa pag-revitalize sa DPWH. Kung madumduman nga ang cadet engineering program ang initiative ni Singson kag in-launch ng 2013. Ini ang 26 kasimana nga programa nga nagapaidalam sa mga engineers sa klase sa public service, public infrastructure sa pusod sa DPWH kay sa mandato sini amuman sa mga regional, district ag project management offices sang ahensya. Ang objective sa ini nga programa among pag-yield sa mga young engineers nga may potensyal sa pagtrabaho sa government agency. Sa nagliligan ng mga implementasyon sa nasambit nga programa, ang mga interesado nga engineers ang nagpaidalam sa promotional exam para sa DPWH engineering positions nationwide agud malikawan ang patronage system o kon backing. Apang ini ang gin-dissolve matapos ginpanugutan sa DPWH ang mga outsiders sa pagkuha sa promotional slots. Sa amuman nga adlaw naghimo sang bag-o nga mga pagsununan ng Sandigan Bayan agud mapadasig ang pag-file sa mga kaso batok sa mga individual nga lakip sa issue sa mga anomalya nga flood control projects. Sunod kay Ombudsman Rimulya nga ang iya opisina ang una nga mag-file sang kaso angon sa lapnagon issue sa mga masunod nga bulan. Dugang paniya nga may nabaton man nga reklamo ang iya opisina gikan sa DPWH batok kanang DPWH engineers Henry Alcantara, former Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez, Construction Section Chief John Michael Ramos, Planning and Design Section Chief Ernesto Galang kag 15 kay Banpa. Oktubre 21, nagadepende sa Ombudsman ang investigasyon may kaangtanan sa confidential funds ni Vice President Sara Duterte suno sa Malacanang. Lunes, ang Akbayan Party kag Progressive Coalition Tindig Pilipinas ang nag-file sang letter nga nagatulod sa Ombudsman sa paghimo sang gilayon nga aksyon sa ginaligar abuse of power sa paggamit sang Vice Presidente sang confidential funds kag intelligence funds. Yara sa mga kamot sa Ombudsman ang investigasyon sini suno kay Palace Press Officer Claire Castro. Sang damlag lang sa nagpabutyag man si Ombudsman Crispin Rimulya nga iya i-review ang letter nga ginpasa sa iya opisina. Ginpahayag ni Rimulya nga ang impeachable officials ang mahimo nga mangin liable sa
criminal charges apang hindi sila makakas sa pwesto. Samtang wala pa nakapagwa sang sabat ang opisina sa Vice Presidente. Naibaluan nga ginadeny ni Duterte ang misuse sa paggamit sang confidential funds. Sa amuman nga adlaw, malabot sa 156 million pesos ang ginbuhin sa proposed 2026 budget sang Office of the Vice President. Kag ini ang gin-realign para sa medical assistance sang indigent kag financially incapacitated patients sa Department of Health. Ini ang ginpahayag ni House Committee on Appropriations Chair kag Nueva Ecija First House Committee on Appropriations Chairperson kag Nueva Ecija First District Representative Micaela Swansing. Kung ibaluan ang orihinal nga proposed budget sang OVP ang 889.2 million pesos, apang ini ang unang ginbuhinan kag nangin 733.2 million pesos na lang. Rason diri amo ang wala pagtambong sang Vice Presidente sa House Plenary sa pagdepensa sang budget sang iya opisina. Ang among balor ang pareho sa level sang budget sang OVP sa nagligad nga tuig. Pakigbahin ni Swansing nga duha ang ilan nangin kondisyon sa pagbuhin sang budget sang OVP sang ginapurbahan ang motion ni Congresswoman Laila D. Lima. Ini among maprotektahan ang interes sa mga empleyado sang OVP sa liinda ko ang increase sa budget sang Vice Presidente ang ginpatuman sang DBM nga Salary Standardization Law. Ikaduhang ang kondisyon kung magabuhin man sila sa proposed budget sang OVP, siguraduhon lang nga ini bastante sa pagpadayon sang among opisina sang ila mandatos. Sa dugang nga balita, ginpasakaan ni former Senator Antonio Trillanes IV sang kaso nga plunder kag graft sa Senator Bongo kaganay President Rodrigo Duterte sa Office of the Ombudsman. Giningadlan man nga respondent sa kaso amo ang amay ni Senator Go nga si Desiderio Lim Go kag ang utod sini nga si Alfredo Armero Go. Ginpahayag ni Trillanes nga ang amay ni Go nagapanag-iya sang CLTG Builders. Alfredo Builders nga gina-operate sang iya mga kauturan sa diin, sila nakasecure sang binilyon nga government contracts sa idalom sang Duterte administration. Nahibaluan nga si Bongo ang nagserbe anay bilang special assistant ni Duterte tubtub nangin senador sang 2019 tubtub 2022. Dugang ni Trillanes nga nagdaog sang 816 million pesos nga balor sang government contracts ang CLTG Builders upo ng St. Gerard Construction ang ginapanag-iyahan sang mag-asawa nga diskaya. Nakakuha man ang CLTG kag Alfredo Builders sang ginabanta 6.95 billion pesos nga government infrastructure projects halin sa 2016 tubtub subong nga tuig. Base sa 2016 Supreme Court ruling, pagkapreso ang sentensya sa mga akusado sa kaso nga plunder o kung mahimo magmulta sang 50 million pesos. Sa piyak nga bahin, 22 lang ka mga classrooms ang nahimo sa Department of Public Works and Highways halin sa 1,700 nga target kung tani sang ahensya nga pagahimuon subong nga tuig. Ini ang ginbuyagyag ni DPWH Secretary Dizon sa ginpatigay nga finance deliberations sa ahensya sa Senado may kaangtanan sa proposed 625.78 billion pesos nga budget para sa fiscal year 2026. 822 ka mga classrooms ang ongoing nga ginahimo sunod kay Dizon kag 822 man ang wala pa na umpisahan. Ang mga numero sa nahimo nga classrooms ang equivalent lamang sa 15.43%. Ginpahayag ni Senator Bam Aquino nga among chairperson sang basic education nga ang classroom backlogs sang pusod sa subong ang yara sa 146,000 para kay Aquino nga masakit para sa iya nga mahibaluan nga amo lang kadamo ang completed nga classrooms. Pagpasalig ni Dizon nga sila sa DPWH ang mga pangita sang paagi sa pag-fast track sang construction sa mga classrooms amuman sa pag-coordinate sa Department of Education. Nagsuwestyon si Aquino nga ihatag sa local government units ang pondo sa pagpahimo sang classrooms agud nga sila mismo makapahimo sang tagsa-tagsa nila ka mga area. Sa piyak nga bahin, ginklaro sang Senado ang pagsulundan sa mga senador sa ila pag-release sang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth para sa transparency kag data privacy regulations. Base sa statement ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug Jr. ang pag-release ng summary sang SALN sa mga senador ang i-govern sang Policy Order 2019-001 sa release o posting sang SALN summaries sa mga senador. Apang ang access para sa mas detalyado nga impormasyon ang nagakinahanglan sang duly notarized nga request gikan sa requesting party. Ang notarized request ang kinahanglan nga specific ang purpose sa pag-access ang mas detalyado nga impormasyon. Sa katapusan nga balita, gindeklarar ni Cavite 4th District Representative Francisco Barzaga ang iya SALN nga nagalabot sa 5.375 million pesos as of July 2025. 3.25 million pesos diri ang halin sa donasyon sa 2019 kag personal nga income naman ng 2.35 million pesos halin sa 2019 tubtub
2024. Wala sang utang nga na-record sa Sal-en ni Barzaga. Si Barzaga ang anak ni Dasmariñas City Mayor Jennifer Barzaga. Oktubre 22, malabot sa 600 billion pesos ang napierde sang gobyerno halin sa mga gindismiss nga kaso sa korte bangod sa inordinate delay sa prosecution sunod kay Ombudsman Jesus Crispin Rimulya. Para kay Rimulya nga ini ang alarming kag makitang negligence rason nga kinahanglan ini nga untaton. Ang malabot sa 600 billion pesos nga napierde sang gobyerno ang sasunod sang 15 ka tuig. Ginpahayag ni Rimulya nga posible nag-ugat halin sa dilatory tactics ng defense lawyers ang pagprolong sang trial ilabi na sa mga graft cases. Pagigbahin sang ombudsman nga iya itulod ang pagpalipot sang period sang pag-evaluate kung ang kaso ang dismissible halin sa 72 hours ini ang mangin 48 hours na lang agud nga malikawan ang political theatrics. Pagabuhinan man ang kalawigon sang preliminary investigation halin sa allowable nga isa ka tuig ini ang mangin 60 days na lang amuman ang fact-finding. Nagpangako si Rimulya sa pagpataas ang standards sa pag-file sang kaso halin sa pag-determine sang probable cause sa pag-establish sang reasonable nga certainty sang conviction sa pagpugong sang pag-weaponize sang ombudsman kung makaangkon sang access sa mga kaso nga subjected sa trial. Suno kay Rimulya ang iya opisina nag-craft na sang revised rules sa preliminary investigation kag ini ang ila i-publish kung tapos na. Ang rules ang i-craft sa paagi nga wala sang kinamatarong ang matapakan. Dugang ni Rimulya nga iya man ang ginalauman ang ila pagsugilanon sang judiciary. Lakip na ang Supreme Court sa pag-address sa mga delay sa kaso. Lakip na ang iban pang mga problema sa justice system sang Pilipinas. Sa amuman nga adlaw ginbuyagyag sang Commission on Elections nga anum ka mga nagapadalangin sa pagkasenador sa 2025 midterm elections ang nakabaton sang donasyon gikan sa mga kontraktor. Suno kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia nga ilan na diskubrehan nga 26 ka mga kontraktor ang nagaserbe nga donor sa nagligad nga eleksyon. Wala giningadla ni Garcia ang pangalan sa mga senatorial candidates ukon kontraktor. Apang nagpabutyag si Garcia nga iniyang kinahanglan pang i-verify sa DPWH kung ang ining mga kontraktor ang booked sa government projects. Kung ibaluan ang mga kontraktor sa mga government projects ang ginadumilian sa pag-contribute sang funds sa mga kandidato sa idalom sang Omnibus Election Code. Samtang ginabasol sang Department of Education ang Department of Public Works and Highways sa dako nga kakulangan sang classrooms sa pungsod. Kung ibaluan nga yara lang sa 22 out of 1,700 ka mga target ni classrooms nga himuon subong nga tuig ang nahuman sang DPWH. Ginliwat sang DepEd ang ila plano sa pagtap sa mga local government units, non-government organizations kag private sectors sa pagpadasig sang construction sang mas madamo nga classrooms sa masunod nga tuig kag pag-address sa nagalala nga backlog sa pungsod. Sunod kay Education Secretary Sunny Angara nga luyag nila nga isla ng current system bangod halin sang 2018 ang DPWH lamang ang ginhatagan sang mandato sa pag-construct sa mga classrooms sang DepEd. Bakigbahin ni Angara nga ang ilaluyag himuon sa subong amo nga ang mga capable local government units, provincial governments, cities kag pati na mga first class kag second class nga munisipalidad sa pagpatindog sang ila kaugalingon nga classrooms. Sa amo nga paagi, posible nga mapadasig ang proseso para kay Angara. Base sa statement sang DepEd, ilaman ginatulod ang flexibility sa idalom sang 2026 budget agud nga ang mga classroom projects ang maimplementar hindi lang sang DPWH kundi amuman sang DepEd, local government units, partners kangay sang engineering brigades sa military paagi sa public-private partnership o kon PPP. Pakigbahin ni Angara nga 14,000 na mga classrooms ang ginpatindog paagi sa PPP sa idalom sang termino niya ng Education Secretary Armin Luestro. Sa katapusan nga balita, magahatag ang Department of Education sa mid-school year wellness break para sa mga manunudlo kag estudyante. Ini ang patigayunon halin Oktubre 27 tubtub 30 kasunod sa direktiba ni President Ferdinand Marcos Sr. Ini ang nagatinutuyo agud makapahuway kag makarecover ang mga manunudlo kag estudyante ilabi na mga apektado sang bagyo, linog kag flu outbreaks. Ang mga eskwelahan ang ginatulod sa pag-adjust sa ila schedules kag NSET activities. Ang klase ang magapadayon sa Nobyembre 3 matapos ang pag-obserbar sang All Saints Day kag All Souls Day.
Oktubre 23, natala na nga i-auction ang 13 ka mga luxury cars sa mga kontraktor nga Sunday Pacificio kag Sara Diskaya sa Nobyembre 15. Inangin kumpirmar sa Bureau of Customs. Hindi luyag sa BOC nga ang auction ang mangin pamaagi nga makuha nila sa liwat ang among nga mga salakyan. Samtang nagpabutiag si Ombudsman Rimulya nga iyahingyoon kay Senate President Vicente Soto III sa pag-enforce ng 2016 na dismissal order nga anti-graft office bato kay Senator Joel Villanueva kung madumduman nga siya ng Ombudsman Conchita Carpio Morales ang Nobyembre 2016 ang nag-order sa dismissal gikan sa serbisyo ni Villanueva ang anay CBAC Party List Representative patapos nga siya nadiskubrihan nga guilty sa grave misconduct, serious dishonesty kag conduct prejudicial to the interest of service. Ginpahayag ni Morales nga sadto ang dismissal order ang ginaprobahan matapos nga si Villanueva kag siyam ka iban pang nadiskubrihan nga liable sa misuse ng 2008 Priority Development Assistance Fund o kung PDAF o kung pork barrel bilang congressman. Sa 2013, sang indeklarar sa Supreme Court ang PDAF bilang unconstitutional. Sa kaangot nga balita, ginaakusahan ni Senator Joel Villanueva si Ombudsman Jesus Crispin Rimulya sang harassment matapos nga ginanunsyar sang anti-graft chief ang iya plano sa paghinyo sa Senado sa pag-enforce sang malapit dekada nga dismissal order mga ikaangtaran sa pork barrel scandal sang senador. Ginpahayag ni Rimulya nga ang iya sulat ni Senate President Vicente Soto III ang nagatinutuyo sa paghimo sang justiciable controversy nga magakompel sa Supreme Court sa pag-rule sang among butang. Para kay Rimulya nga ang iya opisina ang ginhimo sang konstitusyon, ini ang hindi dapat less important kumpara sa rules sang Senado o kung sang Kamara. Sa dugang nga balita, hindi na pagpahanugutan nga magpanag-iya sang construction firms ang mga incoming board members ng Philippine Contractors Accreditation Board o kung PCAB. Ang mga ahensya ang mandated sa pag-accredit kag issue sa mga lisensya sa mga kontraktor. Ang among lihok ang himuon na gud malikawan ng conflict of interest. Ginpahayag ni Trade Secretary Cristina Roque nga ini among major changes nga ginahimo sang PCAB. Suno kay Roque nga sila ang kinahanglan nga mayara sang construction background sa diin kinahanglan nga sila ang engineer o kung parte sang construction firm apang wala nagapanag-iyas sini. Pagigbahin ni Roque nga sa subong silang nagahulat sang appointment ni President Ferdinand Marcos Jr. sa mga PCAB board members. Dugang ni Roque nga sila ang nag-submit sang madamo nga pangalan nga kinahanglan mayara ang mga ini sang pulo ka tuig nga experience. Ang duha ka seats sang PCA ang vacant sa subong matapos ang resignation ni board member Ernie Bagaw bangod sa personal health reasons. Kag natapos naman ang termino ni Arthur Escalante. Samtang si PCAB Executive Director Herbert Matienzo ang nag-resign bangod sa personal reasons. Sa piyak nga bahin, wala sang may matabo nga hearing like ang tanan sa flood control sa masunod nga simana. Sunod kay Independent Commission for Infrastructure Executive Director Attorney Brian Keith Osaka. Initungod hindi maka-attend si ICI member Rogelio Singson. Hindi man pagpadayunan ng plano nga i-live streaming ang mga hearing samtang ila pa nga ginatunan ng rules and procedures para diri. Sa kadapusan nga balita nagakinahanglan sang pagtuon ang pagpabalik sang death penalty sunod sa Malacañang. Ini ang nangin sabat ni Presidential Communications Undersecretary Attorney Claire Castro may kaangtanan sa pag-impose sang capital punishment sa mga korap nga politiko kag public officials. Ginpahayag ni Castro nga ang reimposition sang death penalty ang inikinahanglan nga dalion. Kinahanglan anay nga siguraduhon nga ang 5 ka mga pillars sang justice system ang nag-function effectively kag patas. Nagatag man sang warning si Castro batok sa risgo sang sala nga conviction sa diin sa nagliligad ng mga hitabo ginako sang pila ka mga tawo ang pagtanom sa ebidensya ug pag-fabricate sang mga akusasyon. 1987 sang inabolish sang Pilipinas ang death penalty sa diin ini ang naghihimo sa pungsod bilang 11 nga Asian country sa pag-eliminate sang capital punishment. Ini ang gin-reinstate sang 1993 paagi sa Republic Act 7659 sa idalom sang administrasyon ni President Fidel Ramos bilang sabat sa nagataas nga kriminalidad. 1996 ang ginenact ang Republic Act 8177 nga nag-designate sang lethal injection bilang method sang execution. 2000 sang indeclare ang moratorium sa death penalty ni President Joseph Estrada. Ini ang ginmaintain naman ni President Gloria Macapagal Arroyo kag ginpermahan sa 2006 ang Republic Act 9346 nga moang liwat nag-abolish sang death penalty. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang Era Espinosa, XFM News. Madamang salamat kay Katropang Era Espinosa sa Balita Internasyonal.
Pakistan kag Afghanistan nag-ugyon sa pagpatuman sang immediate ceasefire. Cargo plane na dulaan sang control samtang nakahugpa sa runway sa Hong Kong, duwa ka airport staff patay. Convicted former French President Nicolas Sarkozy gindala na sa La Sante Prison. North Korea nag-test fire sang ballistic missile pila ka adlaw antes nagbisita si US President Donald Trump sa South Korea. Balor sang mga ginkawat nga alahas sa Louvre Museum sa Paris, France, naglabot sa 88 milyon euros. Para ito ng balita, nagikan kay katropang Bia Joy Sobaldo. Mga balitang international. Oktubre 19, nagugyon ang Afghanistan kag Pakistan sa pagpatuman sang immediate ceasefire matapos ang ginpatigayon nga peace talks sa Doha, Qatar. Ini ang ginanunsyar sang Foreign Ministry sang Qatar matapos ang halos isa ka semana nga kinagamo sa border sang duha ka mga pungsod. Base sa report nga nagapanguna sa mediation amo ang mga mediators gikan sa Qatar kag Turkey. May patigayunon man nga follow-up meeting sa masunod nga mga inadlaw agud masiguro ang sustainability sang ceasefire kag ma-verify ang implementasyon sa reliable and sustainable nga pamaagi. Naibaluan nga hindi magnubo sa 37 ka mga sibilyan ang napatay, kag 425 ang nagkalapilasan sa cross-border nga engkwentro sang Pakistan kag Afghanistan. Oktubre 20, patay ang duha ka airport staff matapos nasalakay kag nahulog sa tubig matapos nadulaan sang kontrol, samtang nagahugpa sa runway ang cargo plane sa Hong Kong. Base sa report, ang security patrol car nga ginasakyan sa mga biktima ang yara sa lugar sang natabo ang insidente. Sa nahibaluan, gina-operate sang Turkish cargo carrier ACD Airlines ang nasambit nga eroplano. Wasak ang likod nga bahin sang eroplano kag may damage man sa unahan nga porsyon sini, tugas sang aksidente. Ginala sa hospital ang 4 ka crew member para sa nagakaigo nga pagbulong. Oktubre 21, ginhingadlan bilang 11 nga babae nga Prime Minister sang Japan, si Sanay Takachi, isa ka China hawk kag social conservative. Pangunahan sang ikalima nga premier sang Japan ang minority government, kung sa diin isa sa unang himuon ni Takaichi amo ang preparahan ang pagbisita ni United States President Donald Trump sa masunod nga semana. Gina-appoint ang lower house of parliament si Takaichi bilang prime minister matapos ang iya unexpected win sa first round sang voting. Opisyal nga magapungko si Takaichi bilang ministro matapos makikita sa emperador sang Japan. Nagpasalig man ang 76 anyos nga si Takaichi nga himuon pa nga mas mapag-on ang ekonomiya sang Japan, lakip na ang pag-reshape sa ilang nga pungsod nga mangin responsible para sa masunod nga mga henerasyon. Oktubre 22, gindala na sa La Sante Prison ang anay presidente sang France nga si Nicolas Sarkozy at gudsugudan ang iya 5 ka tuig nga prison sentence. Na-convict si Sarkozy bangod sa pagkolekta sang campaign fans gikan sa Libya. Nag-abot sa La Sante Prison ang 70 anyos nga anay conservative president upo lang niya tiayon kag iya mga supporters. Naibaluan nga na-convict kag ginsentensyan si Sarkozy sang Setyembre. Si Sarkozy ang 11 nga former French leader nga napreso halin sang na-convict ang Nazi collaborator nga si Marshal Philippe Pétain matapos ang World War II. Samtang, antes nagpadulong sa La Sante, ginpahayag ni Sarkozy nga biktima lang siya sang timalos kag dungot. Oktubre 24, nagpatigayon sang test fire sang ilang mga ballistic missiles ang North Korea pila ka adlaw antes ang pagbisita ni United States President Donald Trump sa South Korea. Base sa report, na-detect sang South Korea ang pila ka mga short-range ballistic missiles gikan sa southern nga bahin sang Pyongyang. Ginpahayag naman sang Joint Chiefs of Staff sang South nga wala nagtupa sa baybayon ang mga missiles. Nagpasalig naman ang Joint Chiefs nga handa ang military sang South Korea nga i-repel ang bisan anuman nga provocation sang North. Samtang wala naman naghatag sang komento ang North Korea sa ginpagwa nga report. Naibaluan nga una nga magapadulong si Trump sa Malaysia sa masunod nga semana para sa regional summit antes magpadulong sa Japan. Ulihi nga bisitahon ni Trump ang South Korea para sa Asia-Pacific Economic Cooperation Meeting. Oktubre 25, naglabot sa 88 million euros o kung nasobra 5.9 billion pesos ang balor sang nakawat nga lahas sa Louvre Museum sa Paris, France. Wala pa nadala sa amo nga balor ang historical value sang mga alahas sa kasaysayan sang pungsod. Base sa report nga ginabanta siyem ka mga investigador ang nagatutok agud makilala kag madakpan ang mga kawatan. Ginklaro naman sang Culture Minister sang France nga hindi guba ang security apparatus sang museum sang natabo ang krimen. Nauna na nga ginpahayag sa mga investigador nga natabo ang kabugusan nga pagpangawat sa
sulod lang sang 7 ka minutos. Suno naman sa ministro nga naglunsar na sila sang administrative inquiry kadungan sang ginpatigayon nga police investigation agud masiguro ang full transparency sa natabo. Nahibaluan nga gintutukan sa mga kawatan ang Apollo Gallery sa Lavorne kung sa diin naka-display ang crown diamonds. Madasig nga nagpalagyo ang 4 ka mga suspects ang naghuni ang alarm sang museum. Suno sa pamunuan sang museum, 8 ka mga malahalon nga alahas ang nakuha sang mga kawatan. Para sa 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang Bea Joy Subaldo, XFM News. Maraming salamat kay Katropang Bea Joy Subaldo. Amo tong kabugusan sa mga balita diri sa XFM Express Balita Weekend Edition. Standby na sa susunod ng programa ang Bolsa. Yung podcast Katropang Emerson Labriliaso. Sagya pa ninyo Katropa ko si Katropang FEBE Boards Tibor Morales. XFM News. Mga katropa,